Kaso sang 8 ka tuig nga bata nga ginlutang patay ang iyang amay ginakabig nga solve sang Sipalay City Police Station. Yara sa gihapon sa paginakop sang Department of Social Welfare and Development ang bata samtang nag-abot na ang Iloy sini. Madumduman niya gintiro sang bata ang iya 39 anyos nga amay matapos nga ginsipa ini sang hubog nga nagpauli. Igo sang bala sa dugan ang gitunaan sang kamatayon sang amay. Pilason ang 4 ka mga persona matapos magbunggoanay ang ginasakyan niya motorsiklo sa barangay Binuntukan, Pontevedra, Capiz. Base sa investigasyon, nabungguan ang motorsiklo ng Ramil Capiz-Pisan, 36 anyos kag Ani Rose Ramon, sang amuman nga barangay, sang ginasakyan nga motorsiklo ng Jonel Alonso, 30 anyos, kag Leonard Sindingan, 32 anyos ang barangay Prailan, Maayon. Padayon niya ginabulong sa Bailan District Hospital ang 4 ka mga biktima. Arestado ang 2 ka construction workers sa nagluntad niya kinagamo sa Q Veto, Mandurriao, Iloilo City. Preso Sanday Gilbert Busil kag Bryzel Mayonggi matapos ginbulo Sanday Jo Marie Situbal kag Roque Buganay. Sa investigasyon sa kapulisan ginsita sang biktima ang sospek kag didto nagsugod ang pag-inaway. Lunsay yara sa makahulubog nga ilimnon ang mga ini. Nagapabilin sa ospital ang mga biktima samtang magapangatubang sang kaso nga frustrated homicide ang mga sospek. Gintumod na sang 15 anyos nga biktima sa attempted adoption ang isa ka sospek nga si alias Carlo. Ang laragway sini ang ginapalaptas ang pamilya agon makabulik sa manasig nga investigasyon sang kaso. Ginapangita ng lalaki nga sospek samtang preso sa gihapon si Marivin nga ginapayag nagsagit sa bata sang wala ini nagupod sa iya. Ginatutukan sang kapulisan ang kaso sang mga ginapasuni abduction sang mga minor de edad.